Pakamay sa tuntanan mag-aayo gid sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio, ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tumanagid ka malipaton, gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio, ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis mo. DTX 500 nagapalang dulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. Mag DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang Ditex Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami kid ang akon pamatyal, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News sa Philippine Standard Time, alas 4:32 sa aga. Ang oras, ginadulong sa ito sa kaluan sa Klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa Umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Bangon na, kag magkape. Merry Christmas! Mga ka-K5, 100 days to go before Christmas.
Kadlaw na lang ang nabilin mga ka-K5 antis ang Paskwa kay gani. Advance Merry Christmas! K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad, kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome na mga ka-K5 sa ato sa nga pagpangalaga diri lang sa balitang K5 sa umaga. Sa gihapon sa inyo kinaandan ako ang inyo alagad sa kahanginan ka K5 Ray Espeha Umalay. Kamusta kamo tanan mga ka-K5? Kamusta ang inyo bangon? Kamusta ang inyo bugtaw? It's a beautiful Tuesday morning mga ka-K5 and we thank God for another day. Another gising, another blessing, another life sa aton sini nga mga ka-K5. Ginapasalamatan tang Ginoo sa maayong lawas nga iya siniginhatag sa aton. Agod nga kita liwat na makapagserbisyo sa aton sini nga mga kauturan. Sa aton sini nga mga ka-K5, ginaabi-abi tanang presensya sang aton sini mga suki nga mga tagpalamati. Ila binigay ng aton sini nga mga kauturan nga mga vendors nga aga para bugtaw nagaplastar sang ilang nga mga baligya sa nagkalain-lain nga mga merkado publiko sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ginatamyaw ta kag abi-abi man ang aton sini mga mamang tsoper nagapasada aga pa nagalibot sa may syudad kag probinsya sang Iloilo nagapangita sang pasahero. Halong-halong sa pagbiyahe mga kabyanan ha. Maulano ng aton sini nga tiyempo ang lakat na sang panahon nagatuloy-tuloy nagabubo ang ulan. Aga pa sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Dugay-dugay kwaon tang report. Diretso kita anay sa DOST Pag-asa karon ano. Kwaon tanay sila no pawayon tanay sa K5 weng-weng sinyeres kay di kaya sang power ya kay ti nagibubo ang ulan nga daan mga ka-K5 ibaluon ta kung ano ang mga rason sini kay ti sa aton sini nga mga ka-K5 kahapon grabing bubo sang ulan mo no sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa pila ka mga kabaruhanan ano pa ang ginalauman naton for the past weeks and sa mga masunod mga ka-K5 nga mga binulan. Alas 4:38 sa aga, pangapi na kita sa Klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Ang paborito nga kape ni Nanay Beth sang Barangay Malusgod, Pototan, Iloilo. Ang aton sini nga mga overseas Filipino workers o OFW abroad, mga online netizens nakatutok naman sa mga aga, gising na gising, bugtaw na aga pa, wala sang punaw. Basta gani may internet connection, tarangin kita nga makapamati, makaupod sa aton sini nga pagpangalagad. Pagkadto lang sa mga official Facebook pages ng K5 News FM Iloilo, i-like, i-follow, i-share para mas madamo pagid nga mga kultura naton around the world. Ang makapamati sa K5 Balitang K5 sa umaga.
Good morning, good Ma'am Josephine Florindo Diaz, Beth Idar, Lilia. Good morning ka K5 Bray, watching from Barangay Maspasan, Kalinog. Upod kong bana ko nga si Arturo Lilia, gapamati gid kami permi kada aga sa Batsuyan kag Lumihan. Ginadumtan ko gid ng Batsuyan kag Lumihan yo Ma'am Beta. Andaman nyo lang gani kung magpakalinog ko kag hindi nyo ko pagpatilawon sang Batsoy kag inyo sininga lumi. Jonalyn Tambusan, good morning kay Eric watching from Manila. Jimly Idorot, oy Sir Jimly, kamusta? Good morning Iloilo. Josephine Florindo Diaz, mayong aga. Benji Astoria, Sir Benji, good morning. Ma'am Nadeline Sautong, Nonito Sumbong. Sa kay Rachel Bebs Tuando, good morning. Good morning, Ma'am Tuando. Sa kay Selvia Pama, Rachel, kay Nonito Sumbong, kay Ma'am Ning Ilumba. Almighty Father, thank you for the good night's sleep. Thank you for the answered prayers. Amen. Thank you for the rain today. Amen. A blessed Tuesday morning ka K5 Ray Umalay. A blessed Tuesday morning man sa imo Ma'am Ning Ilumba. Bonnie Calad, good morning Sir Bonnie or Ma'am Bonnie Calad. Nagapamatigid kay Sir Alex sa Sabo dira sa may Miagaw. Kay Ma'am May kami Benedicto gwapa-gwapa dira sa may Pasig City. And Cuenca ni no? Cuenca na butang way, Cuenca na. Teresa Alconada Redunda. Good morning. Tara na ka kay Paul. I-check na to na ang lakat sang panahon na this time mga K5 no? Sa Department of Science and Technology Pag-asa, Western Visayas. Kung kamusta ang aton sining tiyempo no sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kay kahapon nagbuo ang ulan kay may ara kita sang low pressure area. Okay? Pero ti subong duduhanis lakbilog nga ara sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. That is why nga kahapon mabatsagan naton ang pagmunog sang pagbubo sang ulan. Naka-standby live sa DOST Pag-asa Iloilo. Si Sir Rolly Cuenca mga kabiyaran. Ako dibalo na to ang pinaka-latest nga lakat sang panahon. Sir Rolly, good morning. Welcome sa Balitang K5 sa umaga. Kaupod mo si ka K5 Ray Espeha Umalay. Sir, ang update naton sa lakat sang panahon. Yes, sir. Mayong aga, sir, kag sa aton man yung mga tagpalamati. Amo na to latest or update sa subong adlaw, September 16, year 2025. Sa karon duwa naka low pressure area ang ginamonitor naton sa aton nga pungsod Pilipinas sa sulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Isa sa west kag isa sa east. Ang sa karon ang daan nga low pressure area nga ginamonitor naton pisa pa sa naligad nga mga inadlaw. Uli naton nasiplatan sa kalayoon nga 460 kilometers sa west of Coron, Palawan. Ang ini nga low pressure area sa karon unlikely naman siya nga mag-develop pa sa isa ka bagyo pag pagwa na ini siya sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Meanwhile, ang bago naman nga low pressure area nga ginamonitor naton, uli naton ini siya nasiplatan 190 kilometers sa east northeast of Uban, Sorsogon. Ang ining low pressure area nagapay dalo man nga manubo ang tsansa pa nga mag-develop sa isa ka bagyo within the next 24 hours. Easterly, so mainit nga hangin daling sa dagat Pasipiko naman ang nag-epekto sa northern Luzon. Diri sa atong sa western Visayas, maka-experience kita sa generally magulo-galumon tugtog sa magalumon ng kalangitan. Pag may mga lapta-lapta kita nga mga pagulan-ulan, pagpangilat pa nag-oob dala sining trough, sining low pressure area. May natugtog kasarangan naton nga hangin, di ka nabagatan nakatungdan pa nabagatnan. Magdalain sila sa makanay tugtog kasarangan ng mga pagbalot sa aton kadagatan. Forecast temperature naton nga sa 25 to 32 degrees Celsius. Adlaw naton magabot lak alas 5:39 kag magatuno din siya alas 5:50 karon sa hapon. Siguro na naton latest sa update din sa Iloilo Pag-asa. Rolly Cuenca. Maraming salamat Sir Rolly Cuenca halin sa Pag-asa Iloilo. Oras alas 4:43 mga ka-K5 sa ito sila nga pagpangalagad. Sa ito sila mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Ang low pressure area o kunang LPA, ara subong sa sulod sang Philippine Area of Responsibility, ang isa nagpagwa na
ang isa kahapon nagsulod no sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. And but ginarauman naton nga probably hindi man gid mag-develop ini sang ginatawag daton sini nga bagyo no sa aton sini nga mga K5 and we are praying nga matunaw kag madula ini o kon makagwa na sa Philippine Area of Responsibility mga K5 antes pa man mangin bagyo ini siya ining bag-o nga low pressure area. That's why nakabatsyag kita sa maulanon nga tiyempo because do nagtingob sila. Nagsulod sila nga duwa mga kakipid, nag-abtanay sila sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. No, amo sa maka-experience kita sa pagbubo sang ulan, no, sa aton sini nga mga kakipid sa pila ka mga lugar diri sa may Western Visayas. So dalasang payong kaputi kalo jacket no, mag-inom sang Mighty C, alkaline base nga vitamin C para protektado kita batok sa sining tawag ni makalalaton nga mga balatian halin sa nagkalain-lain nga lakat sa tiyempo kag panahon no kadugay maulan mainit mabasa ikaw initan ikaw ilaban-laban ng mga kakipay kung mahina immune system mo balatian gid ikaw no? Sa aton sini nga mga kakipay inom sang Mighty C the alkaline nga vitamin C. Alas 4:45 na sa aga mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalagad. Good morning gid kay Casa Castor Patrimonio Joan nga nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5 subong nga aga. Diri sa balitang K5 sa umaga. Standby ka K5 Bueng Senyere sa imo sini nga K-sabihan. Diretso kita anay sa mga nagapanguna nga mga balita subong nga aga. Standby ka K5 Bueng sa mga balita. Hubog nga lalaki nga nagtiro sang 5 ka beses sa iyak kasilingan sa banwasang Pototan ginpasakaan na sang mga nagakaigo nga kaso. Sa dugang nga mga balita bangod sa Kudal, lalaki gintiro sang iyak kasilingan. Platon Medic sang Kumiting Rehiyon Panay patay sa nagluntad nga engkwentro sa Tapas Capiz. Sa duga nga mga balita balasan PNP magapatuman sang no helmet no ride policy. Sa balita naman sa City Hall, Iloilo City Council nagaprawagan sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH nga mga magakuha sang insakto nga permit antes ang implementasyon sang mga proyekto sa syudad sang Iloilo. Pasalig ni Governor Arthur Defensor nga suportahan ang iya kandidatura bilang PCL President in saligan kuntani ni SB Licel Mondihar. Sa dugang nga mga balita, mag-live-in partner na kuhaan sang masobra 100,000 nga suspected shabu sa Banwa sang Pototan. Alas 4:47 oras sa ato sining pagpangalagad mga ka-K5 Bueng sa imo sining kay sabihan aga pa. No, sa aton sining mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga tag-palamati. Kalontang kay sabihan ni ka-K5 Bueng Senyeres ginampala na mag-standby pero ay paka-standby. Alas 4:47 oras sa aton sining pagpangalagad mga ka-K5. Anong kay sabihan taga pa ka-K5 Bueng? Hop, dilangkid. O, sige, panat. Oo, yes naman K5 ang aton nga case sabihan for today. Siyempre, habagan nila, health is wealth ko naman K5. Ang imo nga lawas, isa lang, kag hindi pwede islan, gani nagakadapat nga tatapon kag tipigan mga K5. So ang aton nga gina-point out subong is aton gid nga tipigan ang aton nga kaugalingon mga K5. Kaya bagan inila once kuno nga magbatsyag ang imo nga lawas mga K5 no kag kung hindi bala mambal nato na kung maka-acquire na bala sang sang isa ka sakit mga K5 for sure kuno ina na ang tunaan sang iban pagid nga mga sakit gani amoy na padayon kita nga
maghalong, and of course no permigin naton imnon ang mga suplemento ni Doc Ramil Uy mga K5. Health is wealth. Sa to sini nga mga ka-K5 importante gini ka-K5 buweng no. Ilabi na gid gati sa subong nga tiyempo. Inlain ang tiyempo nato no bangod sa sining climate change and at the same time subong ang ginatawag bala ka-K5 buweng double job, triple job no. Kung pwede pa lang ma-multiply mo imo lawas para lang makapangita ka sang kinawara no. Para sa pamilya mo kag para sa mga kagulingon mo kag para man sa luho mo no? Kung tawo ka nga damo ka sang luho ti hindi lang bastante isa mo ka trabaho sa ton sini nga mga ka-K5 no ikaw ba ka-K5 buweng? Oo. Amo na gani mga K5 no. Kung gahandom ka mag iPhone 16 Pro Max pero ang imo sweldo sa 70 na subong. Sa 70 may sagwa na nga 70? Yes. Ay tuwad. Grabe ha. So target lock ka naman. Hindi lang danay. Ang balagili nila kung pwede know pa your man. priorities. Yes, kung pwede pa man ang imong cellphone. Amo lang na danay. Ang tawag na gani, dapat you should know kung ano ang need kag wants mo sa imo kabuhi no. Magambal ka nga need ano na. Siyempre, ang mga kinahanglanon mo gid ka kay Fiverr, ilabi na sa adlaw-adlaw nga tanan. And of course, no, ang mga mambala na ang ganito. Mga basic commodities. No? Yes, basic commodities. Like pagkaon, bulong, kuryente, nagbayad sa kuryente, mga needs mo. Oo. Ang mga wants yat, yung mga iPhone 17 Pro Max fully paid. Kung may cellphone ka pa, hindi ka na mag-iPhone 17. Oo. Ang imo cellphone, ano gani? 13. Oo. Gontahalang na anay, gontahalang. Nagambal si Ria May Sirodo nga pagpuli iya kag pagbalik ya halin sa barko, bakla niya kasang iPhone 17 Pro Max. Nagambal gina sa sakon. Nag-message na sakon si Ria May Sirodo Senyeres. Sambalya hipos ka lang ka-K5 Ray. Pero i-surprise ko akon manghod sang iPhone 17 Pro Max fully paid. Made in Europe. Teka man. Ay, lang mo, hindi mo pagpatiyan? Hindi, kaya ang istoryahan ay naman kay Fiverr. Ang mangkot siya actually, kay siya ang mabakal para sa iya kaugalingon. I-treat niya ang iya nga self. Bakal ya para sa kaugalingon niya, pero ibudulon mo naman sa pagpuli. Yeah. Ang balon mo naman nga, Inday, total ga permi ka man niya sa barko, hindi mo man na mapuslan, hindi mo man na mapaila-ila kung pananglitan nga makapangita ka kontra dis Pilipi sa Iloilo. Bailuhanay na lang takay kung may makasalapay kag may makapangita ko kontra ihambalon ko gid siya nga may iPhone 17 Pro Max ka? Di ba la? Yes. Sakto man. Amo na rason mo siya. Hindi ka man dito ka man balik ka man nimo yas barko. Hindi ka man niya makapaila-ila sa iPhone 17 Pro Max mo. Ihatag na lang na sa akon. Muna siya. Ang balbisa si mo nga ti amo lang na iyang ginasaligan ko para makapanami ang akon nga recording sang akon nga TikTok sa sulod sang akon sining kwarto. Hindi ko makita TikTok ya. Tiyabalan ko nga ano man. Pero simple lang ang imo na pangayo siya. Ano? Anong imo na pangayo lang? At syempre, mas nami kay Fiverr nga makumpleto kami. Wow. Yes. Sana ngayong Pasko ay maalala mo rin ako. Bisan chocolate lang daw. Piho na may tsokolate, no? Oo. Nakita ko to ligad ng mutang do saan ng maleta mo. Aprotiwa itong pangalan ni Ray Umalay ito. Chansa. Hindi bakla nakatokaro sa rito. Kita mo tong ngalan ni Ray Umalay. Ang nagbaka siya karo sa rito ni Pope Francis wala nga may tsura. Do mga 15 na to kabilog. Do isa to kay Ray. Sa rito, kita mo gid nga born again Christian tako. Ma'am, atag ko sa Iloy ko Ma'am, ning ilong ba ko naga-focus ka sa imo nga once, you will never be contented. Sakto na, ma'am. Oh. Apin pa mga babayi, subong. Katong sini nga mga ka-K5, hindi gali. Hindi na once gali, needs na yan mo. Mga babayi, subong mahilig sa mga rejuvenating soap, mahilig sa mga pagwapa, di ba? Mahilig sa mga skincare na. Need na.
nadarama nila sa wants ka kay 5 Ray. Kay sometimes, no, bagan nila, ang natural beauty man ko, no, shines within ko, no, kay 5 So why ka naga-skincare? Naga-sunblock. Ay, grabe ang Pero grabe no, nagpapa kaguro sang glutatayon kay 5 ba uwing no? isa man. Tisang una sang gamay kakita ko itom-itom sa pagkaitom-itom sa imo. Actually, the story behind kay 5 Ray ko isa naga-iritom ako kay isang una, 'di ba, naga-join ako sa ang Putotan Parish Youth Ministry. Isa ina ka youth ang organization kay 5 Ray kung sa diin nagapangbalay-balay kami kay 5 Ray para mang-invite ka mga kaangay man namon nga mga pamatanon nga magserbe sa simbahan. That's why no, bisan init uran nagasuray kami para para magkadto sa mga kada barangay kay 5 Ray. Amo na gali do tapingon kapag gali sang una. Pero ti amo na glow up man ang tao ano. Ang una ako nasalaan gani ko nga bata ni Michael Jackson mo kiti sa pagkitom-itom sa akon. Subong do ng paumpawan man gamay ito man gapon pero do gamay na lang. Ma'am Maria Sirodo ambalya ang mag-brace bisere ano na namin niya nga mag-brace man. Mal na ko hindi ko no iPhone na 17 Pro Max braces na lang ko no danay. Mapabrace siya. Mapabutang sa kudal sa babaya. Di barato lang na ang brace ka na. Di nakaubos ang isak bulan nga sakay mo sa barko. Kami iPhone 17 Pro Max. No? Ikaw ba kakipay buweng? Yes. Okay, siyempre budulo nung managyapon dapat mag-ikaw. Ang braces, kada bulan mabayad ko mo pa ang ibong iPhone na 70 Pro Max, isa lang kadagdagan. Di makatipid ba na siya? Paid, yes. Makatipid ba na siya kung mag-brace siya, magbalik siya sa barko? Kasi wala adjust. Lawi ka ba? Alas 4:55 oras sa ato sini nga pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga sa ato sini mga pinalangga nga mga taga-palamati no. Sa ato sini nga mga kuturan na dugay-dugay istoryahan tang mga balita no sa aton sini nga mga kuturan pero subong kadto kita nay sa kay sabihan sa aton sini Ginoo. Makitaan sa Psalms chapter 33 verse 9 kay 5 Wayne ang siling sa aton sini Ginoo, for he spoke and it came to be, he commanded and it stood firm. Mga ka-K5 sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. For he spoke and came to be, he commanded and it stood firm. Sa aton sini nga mga ka-K5. Anong bot silingon sini sang kisabihan ta ka-K5 buweng? Te syempre ang kung ano ang ginbuyan nga tinaga sang aton Ginoo ka K5 Ray nagatupa gid. Amin ang balya ganito ang iya nga bugto nga anak ang mangin savior sang kalibutan, mapatay siya para para mangin ang salbaron kita sa sa mga kasalanan. That's why natabo man nato nga ginlansang si Jesus sa krus kay 5 Ray kag natuman gid ang iya ginapahayag sambit sa iya nga pulong kay 5 Ray. Because the word of God is very powerful, no? And nagakabuhi na sa kalibutan ng pulong sang Ginoo kay 5 Buwan sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Sa aton sini nga mga kuturan. So he spoke, to say, ang iya sini nga word mga kakipay, ang iya sini nga pulong, no? And he came to be as a powerful God who brought into existence and continues to stand. But silingon waay sang may maka perdi, way isang may tublag, way isang may makabali. Way isang may makabali sa iya sini nga mga tinaga, kag sa iya sini mga pulong mga kabyanan nga mo ang nanginging strength and nagiging basihan sa aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan kay 5 Buwan Senyeres. Amo na siya ka powerful ang tinaga nga halin sa aton mahal nga kakipay buwan. Yes. That's why man kay 5 Ray nga until now no sa ini nga generation ang padayon gihapon kita nga nagapati sa 10 commandments bala kay 5 Ray kung sa diin ang ining mga sugo sang Dios nga dapat sundo naton samtang nagakabuhi kita diri sa kalibutan kay 5 Ray kag nagapabilin gid ina until man sa pagpasa-pasa man bala kay 5 Ray and of course sa pag preach out naton sang mga binuhatan sang Ginoo. Okay, sige. So, let's give back all the glory and praises to God, no, for everything sa ato sa mga ka-K5, no, despite of our sins, despite of our
mistakes ka K5 Buen despite sang aton kakulangan, Yes. sang aton kabisi, but still ara sa gihapon no kag nag-guide nag-intindi sa aton kag nagapatawad sa aton mga kasalanan. So we praise the God for everything sa aton sini nga mga pinarangga nga mga tagpalamati. 58 minutos na nakaligad sa taktak alas 4 sang kaagahon dili sa balitang K5 sa umaga. Salamat kid kay K5 Bueng Senyeres ang imo sini nga pagabi-abi sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. Yes, na mga KK5, ang ini nga update ang inadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa News Center, ini si KK5 Wayne Zero Dusenieres para sa kampyon nga balita at serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang oras, ginadulong sa ito si Karawan sa Klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Si Ma'am Connie Perez Provido, dira sa may barangay Naslo, Pututan, Iloilo, nga kasi Mario ni K5 Buen Senyeres. Kaya pamatigid sa aton. Good morning K5 Ray and Miss Wayne. God bless us all. Jesse James Garbelias Ray. Sa Ray Maulanon nga aga. Sa Patsuyan, ginadabukan pa. Okay Sige idabuki na mayo sir para maghumok ang mga kasudlanda. Darlene Acolyador, Ma'am Darlene Acolyador, good morning. Enjoy gid kami mamati sa inyo K5 Ray Umalay. Salamat gid Alas 4:59 mga K5 sa aton sini nga pagbalik kwaon naton ang mga balita, mga reports nga natipon sa aton sini mga unit field reporters kag sang aton sini nga patrol sa K5 News FM Iloilo. Istoryahan taman karon mga K5 ang dugang nga mga balita nasyonal may kangtanan sa pila ka mga hublag protesta nga igapatigayon sa maabot nga September 21, that is Sunday, no? Sa aton sini nga mga K5 kag sa padayon nga pagpangusisa mga K5 sang sining flood control projects sa aton sini nga mga K5 kag pila pagid ka mga balita nasyonal nga aton sini karon nga pagatutukan mga K5 kay may mga huring-huring kag may mga sugilanon nga daw manaog kag daw makakasa pwesto si House Speaker Martin Romualdez. Ano kadako ang posibilidad mga kabyanan nga si House Speaker Martin Romualdez ang pagaislan kag pagabailuhan sa iya sini nga posisyon bilang House Speaker sang Kamara mga K5? Kay tungod nga nagaangot ang iya sini pangalan kag nalawagan ang iya pangalan sang pamilya Diskaya nga may kangtanan sa sining kickbacks nga halin sa mga flood control projects mga K5 nga ginamanihar sang Department of Public Works and Highways o kundi DPWH. Di una na nga ginkondita mga kabyanan si Senator Chis Escudero. Hindi man kita makasiling nga drama to ang tanan kay mangod nga siya himself is also allegedly involved sa sining pagbaton sa mga kickbacks mga kabyanan halin sa mga infrastructure kag flood control projects. Sa ton sining mga K5 ginatudlo man ang pangalan niya sini. Di karon kay gimbuslan sa ni Senator Tito Soto III. Sa ton sining mga K5, no? Ni Senator Vicente Tito Soto III. Di may tsansa ayhan mga K5 nga islan o kon magapanaog sa pwesto bilang House Speaker sang Kamara si Representative Martin Romualdez nga pakaisa ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Istoryahan ta na karon sa aton sini nga pagpangalagad mga K5 alas 5:02 sa aga oras sa K5 News FM Iloilo. Magabalik kita matapos ang pila ka mga importante nga pahibalo. Standby kamo mga K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyo mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. K5 Kalingawan sa Barangay.
DTX Coffee Mix. Ako na pinangalami ng kape sa damo. Bisan inon mo na ang away pa na maaw sa agay di mo kapto si Putsan. At siyempre ni Araman San, may isip. Sigot ka. Tapor, Sabi ka mga tulog, kaya marado ha. Hindi ka naman tulog, alam mo na. 1, 2, 3, go! Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Sa'yo ang last mo naglugbo. What is? What is? Ilugog mo. Ilugog mo. Ilugog mo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo, wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na naman. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras bagay ka K5 sa Balitang K5 sa Umaga, 9 minutos sa nakaligan sa takta nga alas 5 sa kaagahon. Kamusta kabataran sa ato sining mga ka K5? Ginariman gid nato ng mga kultura naton nga magtumar maginom sa mga produkto ni Dr. Ramil Itag Uy nga sa ragid makabulig sa aton sining nga ikaayong lawas.
ang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center nagatugyan gid sa inyo mga kakipab sa mga produkto nga garantisado nga sarakgin makabulig sa aton sini nga mga balatian nga ginabatyan. Mag-inom sang Klinika D3 Bio mga kakipab nga may vitamin D3 kag extra virgin coconut oil para sa may mga ubo, hilan at sipon trangkaso. Inom kamo sang Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio mga kakipab ang sarangin nga kabulig sa aton sini nga ikaayong lawas. Nagapanami sang aton sini nga metabolismo kag at the same time nagapasangkad sang aton sini nga brain cells agod malikaw kita sa mga balatian kasubong sang Alzheimer's disease o kon pagka maralipaton, no? Inom kamo sang Klinika D3 Bio mga kakipay. Klinika DTX 500 sa may mga high blood, hypertension, diabetes, taas ang blood sugar level. Inom kamo sang Klinika DTX 500 tungod may ara inis ang ampalaya kag di sugar cane extract. Ampalaya mga kakipab kasaragin makahatag sang alibyo sa ato sining lawas kag di sugar cane o kon halin sa panit sang tubo sa ato sining mga kabyanan. Mag-inom sang ampalaya kag the sugar cane amoy na siya ang Klinika DTX 500. The superior antioxidants kaya limpyo kaya parami sa aton sining blood circulations, ginapagwa ang mga toxins sa higko sa aton sining lawas agod hindi maglala ang aton sining mga balatian nga ginasoprehar. Mag Mighty C, alkaline based vitamin C, basta vitamin C mga kabyanan mag-inom sang Mighty C. Kaya Mighty C alkaline nga vitamin C di magsula bag imo surok-surok, hindi mag-init ang imo tiyan kay hindi siya acidic ka vitamin C, kundi alkaline base nga vitamin C mga kakipay. Ang mga produkto ni Dr. Ramel Itang Uy ang mabakal sa mga malapit na butika sa inyong lugar pero mas mabakal sa pinakabarato nga presyo sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramel Uy nga napahamtang sa nagkalain nga mga product center naton. Sa may Pasig City branch dira sa may poblasyon ni Lawod Pasig City, may free consultations bakal kamo sa mga produkto naton dira sa may Pasig City. Sa Cosmart Kalinog, magpa-check up sa Cosmart Kalinog, libre man ang aton sining consultation kag sarang kamo makabakal sa aton mga produkto dira sa may Cosmart Kalinog, Klinika di Alternatibo Medicina. Dira sa may miagaw sa MCR Agriventure tupad niya ang aton sini nga Klinika di Alternatibo. Magkadto dira mga kabyanan malapit lang sa Miagaw Public Market. Diri sa may Haro branch sa may syudad sang Iloilo, kadto kamo diri sa may kilid sang St. Robert's International Academy malapit sa Robinsons Haro. Napahamtang ang aton sini nga Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center mga ka-K5. Libre ang konsultasyon. Wala sang bayad mga ka-K5. Alas 5:12 ang oras sa aton sining pagpangalagad. Kamusta na ang aton sining mga pilangga ka mga tagpalamati, Sir Benji Astorias, good morning. Sa Guan Youth Association for Progress o Giyap sa Barangay Guan, Leganes, Iloilo. John Pudigena and Pudadera, Lakeisha Hubero II. Nagapamatigid kay Ma'am Annalyn Panis Agravante dira sa may San Enrique, Iloilo. Mabaskog ang aton sining signal dira. Kay Tita Margot de la Peña, good morning. Sa kay Ma'am Laura Sumagaysay, nagapamatigid kay Amigo Tonyo, kag kay Kois Gilbert Hordan sang Putotan Vibes. Putotan Vibes nga mga vlogger. Nagapamatigid sa ato sini nga pagpangalagad sa kay Sir Marlon Tiong, good morning. Ang oras alas 5:13 sa aga. Waunta mga follow-up reports kag mga balita nga natipon sang patrol subong nga aga sa ila sini nga paglibot-libot. With ka-K5 Karen Badilla kag ka-K5 Makoy Espeha. Ka-K5 Karen sa report, standby. News FM Kampiyon Report. K5 Ray kaso ning paglapas sa illegal possession of firearms so Republic Act 10591 kag 2 counts of attempted murder ang na-file no so aton nga kapulisan sa Putotan batok ni sa lalaki nga nang tiro sang 5 ka beses sa iyang kasilingan diri sa may zone 2 barangay Mabalod, Putotan. Bali natabo ini ang krimen gabi K5 Ray no alas 7:40 sang gabi Setyembre 13 K5 Ray pero ang pag-file sang kaso kahapon ining adlaw Setyembre 15. Ginkilala ining victim kung madumduman no si Jonathan Mones, 49 anyos, construction worker. Ang iya 19 anyos nga bata nga lalaki nga nasalabat sa krimen
kag ang suspect nga si Alan Ebro. Alan Ebro, Lunsay residente sa nasambit nga lugar kay 5 Ray. Sa interview naton kay Police Major Brian Alamo, ang hepe sa Pototan Municipal Police Station, ginpayag sini kay 5 Ray nga sa September 13 sang gabi na ano nimo ang dito sa balay sang victim may namatyan ini sila kay 5 Ray. So may mga nagahampang dito sa mga cards, may mga naga-standby kay 5 Ray, no? Sang nakibot ining mga residente, sang hinali lang yan nagsinggitan ining si Ebro kay 5 Ray. Nagmaoy ini siya kung sa diin nagasinggitan kay 5 Ray sa pangalan ni Jonathan. So sa nabatian ni Jonathan nga ara man lang siya sa sulod sang ilang balay, nagwa ini siya kay 5 Ray. Ginpalapitan niya pa ni ang lalaki, ang ining si Ebro, para istoryahon bala kun tani ugaling way sang pangduha-duha kay 5 Ray, gintiro ini siya sang suspect sang 5 ka beses o galing nakalikaw ang biktima kay 5 Ray, bisan 5 siya ka beses nga gintiro pero wala gid siya naigo o galing ang iya ni nga bata nga lalaki nga si alias Janjan nga 19 anyos kay 5 Ray, amuya ang naigo kag swerte lang suno sa kay Major Alamo ay bisan 45 o kon 45 caliber pistol ni ang armas sang suspect ang igo ni sang bata or sang 19 anyos nga lalaki sa natuon nilang kamot kay 5 Ray. Kagti ang estable ni subong sang victim sang lalaki kay 5 Ray ni alias Janjan, stable naman suno sa hepe kag nakagwa na kahapon man nga adlaw sa Pototan nga ospital kay 5 Ray, no? Kagti mo na ang prosegido ni ang family sa pagpasaka sang kaso nga nahingagaw gid kahapon nga adlaw. Then ginpadulungan taman dito sa presuhan ni ang suspect pero nagpamalibad siya nga maghatag sang interview kag ti ginaako niya kay 5 Ray ang krimen kag ti suno sa iya nga hindi man siya mag-amoto kung wala siya ginunahan. Kag ti sa pag-follow up naton kay 5 Ray sa area kag sa investigation sang aton nga kapulisan suno diri sa kay Major Alamo nga may madugay na ni nga pagsinuyaay ang suspect kag ang biktima bangod lang gid sa lugar nga ginaistaran nila kay 5 Ray. Kay kung mahibaluan ipingay lang man ni sila sang balay kung sa diin ang duta nga ginatindugan sa mga puloy-an nila kay 5 Ray ang iya sa may nagapanag-iya kumbaga naga-squat lang gid sila kay 5 Ray, no, sa ina yang area kag bangod lang gid ni sang September 13 nga gintukod nga kudal kumbaga nag-extend ni sang kudal ining si Jonathan, rason nga ti nag-trigger ni sa suspect nga mangakig kay 5 Ray kagamuto nahimo niya ni ang krimen kay 5 Ray. So sa dugang balang nga detalye pamatian naton si Police Major Brian Alamo, ang hepe sa Pototan Municipal Police Station. For the case of 2 counts of attempted homicide, kag for violation of legal possession of firearm under Republic 10591. Sir, bali ang ining suspect, sir, kag ang tatay, gito bala, sir, bali may ano ni sila, sir, alitan? Dudugay naman daga ni kanong balmo sang mga barangay officials no nila based man the statement nga duwag man hindi man sila pagintindihanay. Although nga daw tulupad lamang sila ganit daki daw wala mag-isang klaro kung ano ginagawa yan pati sa nakita nato di ba medyo hindi ni sila pagintindihan sa duta bilang nga ginestara nila kaya ko daw both naman sila nga naga-squat sa dara nga duta kaya mo naman daw kosa nga nila nga daw every time nga din makainom both parties sa magsulugatanay so bisa mo na ibas baes yun gaga no magpinaugay. Bali ang natabo to ya sir sang nanligad amo man na sir bangod man ano to sir bangod lang gid man sa kudal? Amo na nang hindi sa mga establish ma'am ko na no kaya mo na so malabay-labay naman ang ilang mga complaints ni sa barangay. Oo. Sir, ang pusil ni sir na recover? Yes ma'am, na recover ma'am. Ano nga pusil gid sir? Nurang ko ni ma'am na .45 but we're waiting for the certification sang RCSU as to the records sang sining pusil. Bali iya ginaka suspect sir, may license siya? Wala ni sa mga definitely initial information na mama negative ni sa for license kasi wala pa kami kasi wala pa naman ma-receive pa ang certification sa RCSU kaya wala pa sila ka feedback pa. Oo. Sir, bali ano ning rason sang suspect sir nga may pusil siya sir raw?
At hindi ma-establish ma'am kung naman yung ano. So that's why kanina we'll be filing sa case 410-591 for legal possession. Kaya regardless of the reason, so once you're possessing a firearm without a license or without a LCAP, liable ka na dira regardless, di wala ka magnanagtawang intent na mo. Ano po yung rason mo. Oh, so Sir Bani, ang ining victim gito ya ang bata sang tatay, ang iyan nga condition subong sir stable naman no? Okay naman ma'am, nakagawa naman siya. Okay. Binas niya nga bata, kay 45 na nakatiro siya, so hindi ko sa kamot, pati wala na sa kamot niya. Okay. Bali, ano, din to gani nga side sang kamot, sir, naigo, gida? Sa too, ma'am. K5 Ray, si Police Major Brian Alamo, hepe sang Pototan, K5 Ray. Sige. Hopefully, masettle nila na ang ila sining lainay sang buot, kakipay ba, karen sang pamilya, kahit ito pa dahil malang sila na balay sa zone 2 dira sa may barangay Hamabalod. Tiyo kalaway man nga nagalainay sila buot na nga magkasilingan lang sila kakipay karen Badilya. Amo gani kay 5 Ray no kahapon dito man ang asawa sang suspect pagadto naton sa prisuhanti. Amo man ang ginapanindugan nila nga why sila or wala to nagamo ang suspect kung wala sila ginunahan. Ting sa part naman sang victim nga gasuya ay gid sila kay 5 Ray bangod lang gid ya sa duta nga amo na nga hindi kung ano matabo di man madalang duta no. Kakipay karen kagakapin pa hindi man ila ang duta di kung magilinaway kamo da kag magpadala-dala kamo da sa kainit sang ulo nyo sa isa kag isa no kung sino man dira ang mga nauna no sa aton sini nga mga kakipay no kakipay karen ti kamo lang niya ang mahalitan pero ang lupa ara pa nagyapon da kakipay karen. Yes, correct it K5 Ray. Gabay pa nga ano nga baka subong ti mainit pa ni kakipay ba karen ang piyak kabahin ni speciality may naiguan kagati ang suspect preso subong no dira sa may Pototan Municipal Police Station but ang aton gina pangayo ba si pamalang kag maumpawan sila kag mag settle kag magpatawaray kakipay karen Badilya. Sige, salamat kid kakipay karen. Ang hini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag isang maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa palaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Makoy Espeha, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. 23 minutos sa nakaligad sa takda alas 5 sa kagahon sa to sini mga pinarangga nga mga taga-Palamati. Parigos kamo gamit ang Klinika DTX Beauty Soap para makakas sa mga arikis, buling-buling, katol-katol sa inyo sini nga panita. Ang Klinika DTX Beauty Soap himo sa ampalaya, sa papaya, kag sa guaba o konbayabas nga sarangin makapadula sang baho, makapakakas ang arikis, katol-katol sa aton lawas kag makapaputi sang aton nga panit. Ang Klinika DTX Beauty Soap. Alas 5:23 sa aga sa to sining mga ka-K5. Kaunta report ni ka-K5 Jenny Kauyunan no sa syudad sang Iloilo kay ang mga konsehal naton ginapangabay ang Department of Public Works and Highways Iloilo City District Engineering Office nga magpakigangot kag magkompleto sa mga permit nila antes ipatuman ang pila ka mga proyekto diri sa may syudad sang Iloilo. Yaring report ni K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny. Sang Iloilo City Council, ang Office of the Building Official nga i-audit ang tanan nga mga proyekto sa Department of Public Works and Highways. Sunog kay Councilor Johnny Yang, Chairman sang Committee on Engineering. Nagpabutyag ini kay K5 Ray sang kahangawa bangod ang mga proyekto sang DPWH ang wala sa nagakaigo nga permit antes ang implementasyon sini. Dugang pa niyang kay K5 Ray nga dapat magsunod ang DPWH sa National Building Code of the Philippines nga dapat mayara sang permit ang tanan nga mga proyekto public man o kon pribado. Samtang K5 Ray ginpahayag man niya nga mga proyekto nga wala nag-agi sa insakto nga proseso kag wala sa insakto nga permit gikan sa Office of the Building Official ang nagapahuyang sa kredibilidad sa mga proyekto kag nagahatag sang risgo sa mga pumuluyo.
Kag ini nga balita ang gadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Uyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko. Kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. 25 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5 sa aga sa Iluhanta, balita sa Kapitolyo with K5 Alex Escalante. Si SB Lisel Mondihar na nanging kasumpong ni SB JP Piñol sang Pabiya ang nalutos sa bagugid lamang tapos nga PCL election, no? Ang Philippine Councilors League Iloilo Chapter election. Kung sa diin, nagpadalaga ng duha sa pagka-presidente, kag kung sino kuntani ang magaraog bilang president, ang magapungko bilang ex-officio board member sang sanggrewang panlalawigan sa probinsya sang Iloilo. O galing kay ti napierde, ining si SB Lisel Mondihar, mga ka-K5 sa pagka-PCL presidenta. Ano ang iya sining pahayag ka K5 Alex Escalante sa report? K5 Ray, gin ako ni Sangguniang Bayan Member Lisel Mondihar Seville nga gin saligan sini ang ginbuyan nga pasalig ni Iloilo Governor Arthur Dafteser Jr. sa iya sang tuig 2024 sa iya nga kandidatura bilang presidente sang Philippine Councilors League Iloilo Chapter. Suno kay Seville, ginambala niya ang gobernador sa iya nga plano nga magpadalagan kag naghando man ang gobernador kaging pahayag pa nga siya man ang luyag sini nga magpadalagan sa amo nga posisyon. Dugang pa niya matapos ang eleksyon, ginprangka ini ni defensor nga hindi na sini maghatag o kung hindi na sini mahatag ang iya nga suporta kay Seville bangod nga lain ang ginasuportahan sang iya nga mga grupo, particular na ang mga kongresista nga kaalyado sini. Ang odrisono kay Seville, bisan nga wala ini nagtanom sang malain nga buot sa kay Iloilo Governor Arthur Dafteser Jr., wala man ini kuntani nagpadalagan kung wala man inigin pasalig. Gani nga ginrisguhan na lang niya ang pag-file sang kandidatura bangod nga madugay na ini nga nagpangampanya kag hindi siniluyag nga maguba ang iyang kredibilidad sa mga konsehal nga iya na nga ginpangkatuan kag ginkampanyahan. Nahibaluan nga napaslawan si Seville nga daugon ang posisyon bato kay Sangguniang Bayan Member JP Piñol sang Pavia, Iloilo. Si Sangguniang Bayan Member Lisel Mondihar Seville. Nag-decide ni makontra, kundi nag-decide ito yung magpadalagan. With all due respect sa ako yung gobernador, balaan ni Gov, balaan nila ang plano. Nag-uuman si Gov sa akin, and gabal niya gani nga ako man gari ang iyang gusto pag ako man ay nga gusto sa ilapunsan. Pinapanundom niya nga ako man. That's the first niya pag-istorya na namin. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. 28 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sa aga, mga ka-K5. Nabatian ang report ni ka-K5 Alex Escalante. Good morning kay Ramram Espeha. Sa ato sa mga ka-K5 kini pamatigid dira sa may barangay Tumkon, Ilaya, Putotan, samtang nagaplastar sa iya sini nga mga baliligyaon sa Ramram and Linlin Sari Store. Mary Ricabar, good morning ka K5 Ray Umalay. Take care and stay healthy, everyone. God bless you all and your family. Salamat kid Ma'am Mary Ricabar. Alas 5:29, saylo kita sa pilanaton sini ka mga labing talalupang doon nga mga balita, mga ka K5. May pila ka mga kongresista ang nagapanawagan sa aton sini nga mga ka K5, no? Nga maghalin sa pwesto si House Speaker, late Representative Martin Romualdez sa aton sini nga mga ka-K5, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga palamati. Isa diri sa mga matunog na pangalan nga waay mahadlok meet lang sang pangalan ni House Speaker Martin Romualdez
amo si congressman, no, sa to sini nga mga ka-K5, amo si Congressman Francisco Kiko Barsaga. Gen Z congressman ni siya, no, sa to sini nga mga ka-K5, bataon nga kongresista, no, sa to sini mga pinalangga nga mga kuturan sa may Cavite. Sa to sini nga mga ka-K5, isa ini siya sa mga matunog na pangalan sa Kamara nga nagpanawagan nga imbestigaran man si House Speaker Representative Martin Romualdez. Matapos gati ma-imbolbar, maupod ang iya sini nga pangalan sa mga ginpanglawag sang pamilya Diskaya nga nagapangayo sang kickbacks o konsang porsyento sa mga flood control and mitigation projects halin sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH mga ka-K5. Bilib mo ko ni sa kay Barsaga because si Barsaga sa nagpadalagan inyupi ni siya sa idalom sang partido ni House Speaker Martin Romualdez, no, sa aton sini nga mga ka-K5. So but because of his stand sa iya sini nga mga idealism and sa iya sini nga separate nga pagpati sa ato sini nga mga ka-K5 naghalin sa inyo pe and nagasulisit sa sang mga signatura, no, against sa kay House Speaker Martin Romualdez for resignation mga ka-K5 as being a House Speaker of Representative o House Speaker of the House of Representative sa aton sini nga mga ka-K5. Amo ini si Kiko Barsaga, i-search bala na ka-K5 ba poll ang itsura ni Kiko Barsaga. No? Bataon ini siya nga kongresista sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati, no? Sa aton sini nga mga koturan. Amo ini siya ang nagapanawagan nga dapat iupod kung sino kuno mga maisog nga mga senador kag mga kongresista nga nagakapot sang committee hearing, no, sang committee hearing for the alleged anomalies sa mga flood control projects. Iupod imbitaran kuno dapat si House of Representative Martin Romualdez pasabton sa mga ka-K5 sa sining mga sugilanon kag mga ginapang aligar kag pagpaupod sa iya pangalan sa mga listahan sang mga congressman nga nagapangayo sang kickback so kon porsyento sa sining maanomalya nga flood control project. Sa aton sining mga ka-K5 I really admired him because of his stand and because of his bravery for calling the name of Representative Martin Romualdez, no? Kay third highest posisyon ning House Speaker sa aton sining nga gobyerno, sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Hindi kaya basta-basta kung way kaya isog magkakabiyanan kagdo baguhanon ka lang imo ya sa Congress ang iban dira ya mapaipos-ipos kag mapaobserbar, ang iban daya maupod sa konsidentong majority kung diento ya ang makalamang kag makabenepisyo sila. Pero believe ko ni sa bataon ni nga kongresista ining si Kiko Barsaga kay ti ang iya sinitatay anay nga politiko man mga kabyanan mo. Ang iya sini amay nga nagtaliwan former congressman man. And in fairness to him, hambalya way ko labot ko ay ko pundo. Way ko labot ko ay ko may mabaton. Ang importante, hambalya, may panindugan kita. No? Sa isa ni ka-statement ginhambal ni Kiko Barsaga nga I have been informed that Deputy Speaker Puno, the chairman of the National Unity Party, implicated me in a plot to remove Speaker Romualdez from his position and that I am collecting signatures to do so. Hambalya, sa aton sini nga mga ka-K5, no? May instructions kuno siya
sa aton sini nga mga ka-K5. My statement regarding Deputy Speaker Pono's resignation during our party's meeting earlier this week was also misinterpreted. The intent of my message was that he should resign if his removal was inevitable, and that reputation of the lower house as a whole is not one that he is capable of defending, nor is it in his best interest to do so. I did not state anything negative about his performance or the performance of the house. Hambal ni Barsaga. Pero sa aton sini nga mga ka-K5 is very vocal. Kati ining si Deputy Speaker Antipolo Representative Ronaldo Puno, chairman sang NUP, no, sa aton sini nga mga ka-K5, no, sa aton sini nga mga kuturan, resign, no, sa aton sini nga mga ginapa-resign as o kung nag-resign as a Deputy Speaker sang National Unity Party o kon NUP mga ka-K5. Kalma, baby, kalma. Oras mga ka-K5, alas 5:36 aga sa aton sini nga mga ka-K5 no, sa mga pinalangga naton nga mga tag-palamati, no. Ti si Martin Romualdez, ining si Deputy Speaker po, no, inyo pinisa si Barsaga inyo man naghalin man sa inyo amo ni siya ang mga partido nga may alliances sa kay House Speaker Martin Romualdez in UP, lakas CMD. May si Romualdez, lakas CMD ni siya. Pero may alliances ini siya. Dumduman yung may mga alliances, nagtililingob ang mga partido, no? That is why nga ti makabig nga alyansa ni kunong tani sila for the majority votes and for the majority position. O galing kay tungod sa mga anomalya, no? Ang iban sini naghalalin, nagre-resign, naghalalin sa ila sini nga mga partido nga may konektado sa kay House Speaker Martin Romualdez. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Amo ni siya ang katabo subong. That is why nga may mga sugilanon kag may mga istorya nga basi may matabo nga kodita kag ipahalinon man bilang House Speaker ining si House Speaker Martin Romualdez. Tinaw natin na habal nga si Kiko Barsaga, no? Kakipay Paul, wala mo na pakita picture na, si Kiko Barsaga ang ining congressman sang Cavite, no? Ang nauna na nga nagagawa istorya nga siyang nagapalibot sang campaign signature versus House Speaker Romualdez agod nga ikodita pahalinon mga kabyanan sa iya sinipesto bilang House of Representative Speaker. Sa aton sini mga pinalangga nga mga kuturan, sa aton sini nga mga ka-K5, tilan tawon tani kung magalin si Romualdez bilang House Speaker, sino bing pinakadabes kay bulos da siya hay? Si Ferdinand Marcos tawag ni sino gani ini pangalan nga si bata bala ni President Ferdinand Bongbong Marcos, nalipat ko sa iya sini nga first name out dilang kita. Si Sandro Marcos. Ay sos. Sabi ko gani si Ferdinand Marcos the third. Si Sandro Marcos nga bata ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa aton sini mga pinalangga nga mga kabyanan. May nagagwa nga sugulanon nga tikibuslan yang iya sini nga tiyo sa pagkaisa nga si House Speaker Martin Romualdez. Pero anong kinalain kung si Sandro Marcos sa magapungko bilang House of Representative House Speaker, hindi bala ayhan mga ka-K5, no? Duwala lang yapon sang pagbago sa pagpungko sa kamara. Kay ti ang magapungko is still may dugo sang Marcos kag Romualdez gyapon sa aton sini mga pinalangga nga mga kuturan. Mangin maayo bala ini sa imahe gyapon sang House of Representatives. Ti minagampal nga ti lain man nga tawo si Sandro. Lain man na siguro yang iya sini style sang iya sini pamalakad, no? Kag for sure
hindi man na siguro yung magrisgo nga may kuan ang pangalan sang iya sini nga amay, unlike sa nagkakatabo subong sa idalom sa liderato ni House Speaker Martin Romualdez. Sa aton sini pinangga nga mga ka-K5, no? Sa aton sini nga mga kuturan, tiyan mo na, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, lantawon tana kung diin asta kag ano kamatuod, inang mga nagagwa nga sugilanon nga pabagsakon kag pahalinon sa pwesto si House Speaker Martin Romualdez. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Nagapamati si Kois Gilbert Jordan sang Putotan Vibe sa Barangay Dawes, Putotan. Nagapatamyaw kag nagaparigard sa mayong aga sa kay K5 Wayne Senyeres. Grabe ba? Gaparigards kisa kuno kay K5 Wing. John Melendres, mayong aga kay K5 Ray sa Manit, Pasig City. Nagapamatigid kami diri always sa Balitang K5 sa umaga. Rapista RV Latambo. Good morning, Serapista RV Latambo. Sa kay Abi Benafe, kay K5 Ray, ilisisipon na lang ang gamay nga hindi makawat, nga ibulos. Si Tiangco, o si House si Representative Tiangco. No, isa ni sa mga naga-disclose sa mga informations dira sa may House of Representatives about sa mga alleged anomalies, no. Tita Elga sumagaysay nagapamatigid. Tita Elga, good morning. Kamusta kamo dira? Tita Els dira sa may Palanggia, Putotan. Kay Tita Elga. Alex Sasabo, good morning, Ged. Alas 5:41, ara ng K5 Western Visayas, kamustahan? Dugay-dugay ko po na to ng K5 Western Visayas, kamustahan? Diri sa aton sini nga pagpangalagad. Palihog ko ka K5 Paul, kaya maumpisa kita sa aton sini nga mga kuturan. Diri sa aton sini nga K5 kamustahan? Hibalon ta mga balita man sa nga pila naton sini ka mga K5 sa bilog nga Western Visayas kag sa Negros Island Region. 42 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 5 sa aga sa aton sini nga pagpangalagad diri mga ka-K5. Sa September 21, may mga nagdugang pagid nga mga grupo nga magapatigayon mga ka-K5 sang ila sini nga ipagatigayon nga billion rally, no, sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini nga mga kuturan. Ang ginapangayo talang diri, no, nga hindi lang maglabot sa punto nga may mga ara sang madinadugoon nga pagpatigayon sang rally, no. We are all entitled to express our opinion and emotions because we are living in a democratic country wherein ginapamatian ang aton sini nga mga sentimento. But not to the point mga ka-K5 nga maglabot sa physical anay, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, kay hindi taman mabasol ning mga tawo nga ni. Hindi tani mabasol ang mga pila ka mga grupo nga magpatigayon sang hublag protesta tungod sa nagakatabo sa aton sini nga gobyerno mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Sige, ara na nga aton sini K5 Western Visayas team, upod naton ang mga nagkalain-lain nga mga balitang K5 sa umaga anchorman sa Western Visayas kag Negros Island Region. Kamusta naton ang ilang sini nga mga signal? Unahon ta ang duha ka mga bataon sa edad, sa itsura, lapit-lapit na sa lapit-lapit na sa retirement. Ang anchorman sa Negros Island Region, kamusta Papang Babes and Papang Bert? Okay lang, maayo man ang pamadyagan namon. Dire man kabalo ka kung lapit-lapit na sa inangan, pero karabaw lang na rin nagagulang. Maayo niya taga Iloilo kay Pirmi Libot ang boundary sang Putotan, malaputan na sang hamili nga bulig. Salamat kid sa sponsor mo ka kay Bert Pacardo, ha. Oh. Sabi pa lang permanente na ina. Sige, kung lapit-lapit na sa retirement ang mga anchorman sang Bacolod, ariya piho niyang retirement niya, no? Mag-abot niya 65 milyones niyang kuwaon niya. Kakay-5 Jobert Lagos ang pilar.
Kay Parjo, bet, ang imo nga mic, why mo maon? Keep up job? Linya. Na, ara na, kampiyon. Oh. Ara na? Masalan na? Ara na, gasulod na. Sige na. K5 Negros Island kag K5 Ray sa Wasa Visayas, EM Ray. Good morning. Ang signal nyo di, tama ka atag pa sa palabuton ko. Aga pa na kamay. Law mo eh. Subong pa lang yan palabuton mo. Ilanin nakuha nila kapon palabuton nila. Aring tandem ni K5 Nesmar dira sa may Antique ang mga kilabot sang Kuliyaya kag kilabot sa mga laon kag senior citizen K5 Nesmar. Good morning. Amo giniambal na mga ginakulbaan gid kami kada Martes sa mga intro. Good morning K5 Western Visayas, mga paricakes namon sa K5 Western Visayas, may ayad gid nga aga kaninyo. Ang parabuto namon ubos na. K5 Nestor partner. Importante naka DTX Coffee Mix kami kag naka D3 Bio aga pa. Balik kanimo diyan AM Ray. Okay, masanag pa sa nakitaan nyo sang Sabado sang gabi diri sa may syudad sa nga Iloilo matapos kamo nga libuton ni SM Arjan del Coro sa mga Sir Michael Zelorio sa Kalibo. Good morning K5 Western Visayas, Sir AM. Good morning. Mayo lang daw, wala ko adjective nga ginhaboy sa akon. Sa taga Negros Island, good morning. Kape ng signal Sir AM. Naka-DTX Coffee Mix na kita. Balik tayo mo, Sir AM. Tiambal mo, buot ka ba? Kundi hindi lang tayo kay kapin pa buot kag pamati pasawa mo. Sige, oras alas 4, alas 5:46 yun akong mga balita dira sa may Bacolod, Papang Babes kag Papang Bert. Mga balita namon diri sa siyudad sa Bacolod kag Negros Island region, mga kakibab ning rebuilding nga ginaliga na pilasan ko sa enkwentro sa Victoria City. Posible nga may posibilidad man kamanti sa Nigel kung kahapon damlag pa nga ginbalita nato ni may mga enkwentro nga nagluntad mga kakibab dira na yon sa may Sitio Gawahon sa may Victoria City. So posible nga pilason ang isa ka ginaligar rebelde sa enkwentro nga nagluntad sa tunga sang ginaligar nga New People's Army kag 79th Infantry Battalion Philippine Army malapit sa may barangay hall sang barangay Gawahon sa siyudad sa Victorias. Base sa pagpangusisa sang K5 News FM ay nakitaan nga mga tulo sang dugo nga ginapatihan nagikan sa napilasan nga rebelde samtang nagapalagyo ini. Sulod kay Lieutenant Colonel Eric Alfonso, acting commander sang 79th Infantry Battalion, maga-assist kontani ang mga soldado sa mga bloodletting activity sa barangay apang naobserbahan ang presensya sang 3 to 5 ka mga ginalgar nga rebelde. Ginalantaw ang mga soldado nga posibilidad nga ang nasambit nga grupo ang nagpatay sa anay kagawad sang barangay San Pablo sa banwa sang Manapla sang ligad nga Abril. Sa iban pa nga balita, K5 Panay, kay nakagahon naglabot naman sa 700,000 nga balor sang shabu ang na-recover sa mga pamatanon. 18 anyos nga si alias Noy kag 26 anyos nga si alias Tamtam. Ini sila ang dakop pinaagi sa drug buy-bust operation sa Purok Lilang, Kakipay Babes, Barangay Banago, siyudad sang Bacolod. Nagabaha ang shabu, hindi man makontrol ang flood. Nano na lang kita sini. Aha, kamo na mga balita lamang dire sa siyudad sa Bacolod ug Negros Island region. Back to you, Sir Ray. Salamat kid tambalang senior citizen dira sa may Negros Island region sa Iluhanta ang tambalan sang mga bataon nga angkorman sang Antique ka K5 Nesmar ka K5 Antique sa balita. Go ahead. Magabalita namon dyan sa probinsya kang Antique kay Western Visayas. Sa mga police reports nato na rito sa bahin kang Lawaan may nabunan patay. Nagabiyahe sa motorsiklo dyan darwak mga lalaki nagasakay tapos may naglambat kananda. Pero sa investigasyon kang kapulisan may pagbaysanay pa.
kagin buno ang jang driver ang anang angkas pilason man pero ang suspect kuragid makilalaan. Di Blanco sa gyapon sila ng kapulisan kay nagapadayon ang hot pursuit operation. Sa piyak o kung sa sur naman sa Kulas sa Hamtik may magpakaisaman nga nalabaan niya nga pakaisa pangod nga nagsinuya ay sinanda sa kanta nga pro-line no nagabidyoke di kay ginagaw kuno kasarang kanta nga sikat ni Victor Wood nagbinaisa na isanda kang nagsinuya na stag nagabot sa punto nga nalabuan ng pakaisa di ang pakaisa na tustulad to na priso sa Hamtik Municipal Police Station. Sa dugang pagid nga mga balita, top 2 regional level sa drugs nadakpan kang nagligad nga adlaw or kahapon sa may Banuacang Sibalom mga alas 10:15 sa aga K5 Western Visayas kag Negros Island Region. Natigayon nga mabuel ang 110 grams nga ginapatihan shabu nga may market value nga 748,000 pesos. Sa tulad ang jang suspect nga si alias Danbo ang regyan rin sa paghinakap kang Philippine Drug Enforcement Unit or Agency kag kang PNP K5 Western Visayas kag pasakaan kang kaso kadyang adlaw in violation sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Okay. Mga balita naman dyan sa probinsya kang Antique, balik ka nimo dyan, AM Ray. Salamat kid na tambalang Nesmar sa iluhanta mga balita nga natipon sa syudad sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz. Upod sa kay K5, Jobert Lago. K5 Ray, Western Visayas, mga nagapanguna nga mga balita diri sa probinsya sang Capiz kag syudad sang Rojas. Kahapon, isa ka 50 anyos nga lalaki ang ginaresto sa kakatapos ng kapulisan sa Panitan PNP. Ini matapos maserbihan sang warrant of arrest sa barangay Poblasyon, Panitan, Capiz. Sa informasyon, ang gikan sa Panitan PNP, ginkilala ang suspitsado kasi Raul alias Raul, kag residente sang Poblasyon, Panitan. May kaso ini ka K5 Ray, ka K5 sa Visayas nga reckless imprudence resulting to homicide with damages kag ini ang may ginpagwa nga aton sila nga presiding judge no si presiding judge Risa Espinosa sang MCTC 6 Regional Region na pitsahan sang pizza 2 sa September 2025 no ang ining nasambit nga suspitsado nga si alias Raul nagdakpan samtang nagapanglakaton sa highway tabok sang poblasyon sa tindahan no wala ka preparar nga may ara nagali nga arrest warrant ang nasambit nga si alias Raul sa karon nagapahunay-hunay sa Panitan PNP kag rekomendar sa aton sa korte nga makapiyansa siya sang 60,000 pesos. Sa dugang pa nga mga balita, update para sa aton mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo, sang nagligad nga Sabado sa enkwentro sa may barangay Lahog, Tapas, Capiz sang military versus sa mga CPP-NPA, nakilalaan na no, ang nasambit nga napatay mga ka-K5, ginapatihan miyembro sang CPP-NPA sa Banwasang Tapas. Ini siya ang tumandok sa barangay Kararaan, Leon, Iloilo, miyembro ni sang rebelde mga ka-K5 matapos ang enkwentro sang September 13, 2025 sa sitio na Atip, Barangay Lahog, Tapas, Capiz. Si alias Ka Elsa, no? Ini si Kristen May Candado Capadusyo mga ka-K5, miyembro ini sang Platon Medic sang regional headquarters sang Committee Rihon Panay mga ka-K5. Sa karon, no? Na-claim na, gindala na sa syudad sang Iloilo ang bangkay na nasambit nga rebelde mga ka-K5. Amo ni madalag ko nga mabalita diri sa probinsya ng Capiz kag syudad sang Rojas. Back to you, Sir Ray. Alas 5:54, Sir Michael, sa balita sa Kalibo.
Damo salamat Sir AM. Duha ka mga flood control project subong diri sa Banwas ang Kalibo, kabilog nga probinsya Aklan. Gid papundo. Una kita diri sa Barangay Mobo nagabalor sang 95 million pesos. Nagaproblema subong tag-iyas ang duta kay maliban K5 Eastern Visayas nga ginarintan niya sa ini sa iyas ang kontraktor sang 3,000 kada buwan wala na siya mabayre. Ginpauntat ang proyekto, ginpull out ang tanan nga equipment. Kang ginakabalakan nila nga base ang baha kung umpisa ng tingulan base makaapekto sa ila, no? Ang duta niya nga ginatamnan sang mais, wala na. Puro na balas ang project nagabalol sang 95 million kag nagalabay ni sang 200 meters K5 Luzon, Visayas ginpauntat na subong iyan ni sang YPR General Contractor. Kag isa pa ka flood control project ginpauntat man diri sa Banwas ang Malinaw. 78 million ini K5 Luzon, Visayas ang contractor ni St. Matthew General Contractor Development Corporation. Ginpauntat man ini, wala pa matapos, 20% ka lang ang natrabaho sa contractor ginpauntat na, kaga sa subong, nagkakabalaka man ang mga pumuluyo, kay madalom ang ba sa area, kung magatingulan, supposed to be matapos ini, nag-start ini March 19, 2025, kung matapos 2026, pero wala gid, ginpauntat na sang DPWH. Sa manang balita, diri sa AM, balik sa imo. Salamat kid Sir Michael Celorio, mga balita diri sa may syudad sang Iloilo kag probinsya. Diri sa may syudad sa Iloilo ginapalauman nga kapendinibo ka mga relihista ang magapasakop sa hublag protesta kontra korupsyon sa Iloilo sa maabot ka September 18 kag 21. Madumduman nga sa nasyonal may ara nga ginapatigayon ang pila ka mga progressive groups didto sa may Luneta Park nga pagtililipon para sa sining Billion March. Mga ka-K5 agod nga ipabutyag ang ilang frustrations kag disappointments sa gobyerno, partikular na sa House of Representatives sa sining mga anomalya tungod sa mga flood control projects. Ini ang ginapahayag mismo ni Mr. Elmer Foro, ang Secretary General sang Bayan na Panay sa pag-interview sang K5 News FM Iloilo. Samtang sa dugang nga mga balita, ginpasaka na siyang kaso ang sospetsado nga nagpaniro sa iya sining kasilingan tungod gid lamang sa away sa kudal sa may barangay Hamabalod, Pototan, Iloilo. Magapangatubang ini sang kaso nga pagupot sang armas lutang kag frustrated murder no sa sining gintiro yang biktima. Kung sa diin ay guan pa ang iya sining bata sang biktima nga 19 anyos dira sa may barangay Hamabalod, Pototan. Alas 5:57 mo ng mga balita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Kulabos na kita sa oras kag tiyempo nami patani sunlugon kag dugsingon si Babes Gantalaw. Kita ay kita sa buwas nga adlaw. Salamat. Oras mga ka-K5, 5:57 na. Why na tiyempo sa aton sila nga pagpangalagad. Kita ay naman kita buwas. Same time, same station. Diri lang sa inyo sila kampiyon nga estasyon. Ang K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5. Ginapasalamatan tagid ang presensya sang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati mga suki naton sa tag sa kaaga. Our 60 live viewers, Abi Buenafe, Winifreda Sarmiento, Remia Panes, Renante Ordihan, Reiki Amintilia, nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Sa kay Sir RJ Porras Cardinal, good morning Sir Ray, Kapitasong Klinika DTX Coffee Mix, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kay Ma Maria Jen Reynado Vallejo sang Barangay Hamabalod, Pototan, nagapamati gid always diri sa balitang K5 sa umaga. Salamat gid sa Vallejo family, always listening. Salamat kida. Tapos sining nga mga ka-K5, 58 minutes mga ka-K5 na nakaligad sa takdang alas 5 sa aga. Hindi magkalipat maginom sa mga produkto ni Dr. Ramil Itangoy. Magasunod na ang pila ka mga public affairs program naton magtutok diri sa kampiyon nga estasyon ng K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5. Sa pangalan sang serbisyo publiko, ako ang inyong kinandan alagad ninyo sa kahanginan, kaupod ninyo sa tag sa kaaga. Ako naman si ka-K5 Ray Espeha Umalay. Nagapabilit sa mga tinagang nagasiling, the voice of the people is the voice of God. God bless us all, mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa